Night Patrol magasunod sa diligid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunang iging disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis yung iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon! Eric Magbanwa! Di kalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon! Eric Magbanwa! Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon! Eric Magbanwa! My God, I hate drugs. Mayong gabi sa liwat, kamusta naman mga panangana mo sinimatag palamati, mga pangalagad kita sa nabiling. Isa ka oras, 14 minutos. Karon nga adlaw Webes, Petsa 17. Webes namang edisyon sa inyo sininga palatunturan. Sa kinandan liwat naman aton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa aton sini nga news team, aton sini nga mga correspondent sa liwat na Manila sini nga pagdulong sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blotter entry, record of event, opisyang nga nabalag sa police blotter entry aton sini ka polisan sa Central Southern kag Northern Negros. Dala na ang napulog ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Ang ato sini mata kadulungan oras sa kagabi ng ato sini nga Patrol 2, Crosswind Patrol galambiyong na. Sa kabugusan nga Metro Bacolod sa pinakabahin sang probinsya, ato naman liwat nga bantayan kag ato naman liwat himolsuhan, amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon. Anano pa nga mga eventualities from where the action is. Ara si Action John Diaz nga mag-responder. Back to back sa aton kapiloto Action Nino Bogina. Ato mga pag-update sa mga balita sa national, international, COVID-19, Just-in Report, Flash Report, Breaking News. Webes nga edisyon, ginatutukan ang News Center ni Action Dale Salazar. Opda magkita sa kato sining mga technical partner diri sa Studio A. Master Control sa technical side, ang puwersa ni Broadcast Engineer Henry Spolgar. Back up diri sa aton nga IT expert, Sir Elway Dotilios. Dito naman sa Transmitter Control Tower, Barangay Talong, Siyudad Sang Bago.
Puwersa naman ni Broadcast Engineer Bernie Villacaras ang Batang Suay. Sa kinanda ng inyo siniyalagan, ang inyo siningang kurman Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Off din ninyo ako sa Labilin, isa ka oras. 12 minutos kapag pakalagad, inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Nagapabiling gihapon nga banayanaya ang lakas ng panahon. Sabay pa nga hindi na mag-ulan karo gabi. Gabi hambal ta nga tinaw ang kalangitan. Damo ang nagaigpat-igpat nga kabitunan. Bilog ang bulan. Ay, dugay-dugay pag-report sa Patrol Action Eden. Nag-ulan, tanah. Sige, standby na sa mga report Gikan sa ato sa nga mga correspondent. Unahon ta report sa ato sa nga Patrol 2, sa ato sa nga Crosswell Patrol. Baloon tanay ang paglambiyong na aksyon dyan. Damo sa mga ginrespondiran nga mga bypass operation ho. Wag pag untat ang baligyan ay drugas bakulod. Amo na ning artsadanay kag arangka na isang mga kapulisan naton sa bypass operation, droga ang operation po ba? O ang iban kapawala lang. Sige, check tang report sa ato sa Patrol 2, Crosswell Patrol, observation report ni Action John sa webes nato sa pagpangalagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Action John Diaz sa Patrol. John, waswas! Ay, may gandang gabi, may gabi. Oo. Action ni Rek, okay lang? Okay lang. Kami okay man di Good. Amo na ya. Stomach development na. Mundo ka daw, ibis ka, guwa kikimis bakulod, ya? Gani man, damo na, no? Oo, bala mo na aksyon ninyo do kay sa kasmana. Basig kami ragaw pa North Portion sang Negros. Makumong kasaka ni God nga ibis, Victoria. Oh. Pagka subong naman nung adlaw, nagmanapla kami, do isa na kabanwagin na sakaya. Puerti, no? Importante, mahalaga. Yes. Ay, mga gabi, ito ka pa-regards sa mga taga-action radio team, si Police Captain Zenic Bermudez, Oo. ang hepe sang Manapla PNP, nga kaluoy, man nga doon ang habok itong guyaya kay na. Saan igo ba to? Natapungulan, Ay, sus! natapungulan, doon sa kayo nagtambag-tambag, doon sa bala sa mga rally, Oo. nagkumusyon, natapungulan, sa tinapungol sa isang rally, action reka, Okay, dakpan to, ay. na way ito nadakpan na nagtapungol, maupo di lang. Oo. Ikloy-loy man. Pero yung mga gina, part sa obligasyon nila bilang kapulisan, ginaman mong, ha? So, expect naman na nila mga physical, gina nga resistance, basta ganit kung nagainit, kinastoryahan, ara, gina, ha? Anyway, iso mo. Oh, no to sa Action, Eric? Yes, go ahead. Ari kami sa may circumferential road. Oo. Ari kami sa may Sigasco, Bildas na buksa nga nakayong Coliseum. Okay. Ang matamat naman ganun improvement, dari kayo nabot ang alas ang sugas, kilit ng dalan. Dito hindi na tanto mo sila kadulom, kung dari ka sa may circumferential. Ang mga rin kayo tiyak wala palapad, dari lang sa may right side, kung pabalik ka dito sa may mga gamital nga ruta, ari lang sa topa ang nabutahan nila sa poste, Oo. napasugaan aksyon rin. Tahon na ni kung pati diri sa may left side o kung sa mga salakyan sa may mga metal pagkat norte o kung pa south nga direksyon. Oo. At least masanag-sanagan nagiging dalanon, hindi na problema, kag hindi delikado sa mga nagabiyahe kung gabi. Sabi nila kung di ka kamurot, bla. Todo kita ko di may improvement kagid man, kaya may mga suga na naging pang-install ang amot ko niya, sudat sa Bacoy, may roding, hindi ko sa tekto. Kahit kami, pag pinagtagas,
Yan mo lang, di ba? Sige naman tayo lakay, bla mga kawatiyaw. Oo. Kaya like dito sa may patalisay ito dampeo. Ang mga street light, pinangubos, relay, pinangkangkal, kalkal, to mga, ano yung mga dostot, balo ko ba si solar, LED light, bala? Tapos sa babaw yung sinip, doon may solar, actionary ka. Nga kung temprano, nag-charge siya, Kanto makita mo mayo kay waya kables ng kuryente. Hindi na rin tradisyonal nga poste nga kuryente. Naglatay-latay man sa ibang nga kuryente. Diyo? Mayo man kay may mga improvement na. No? Dari sa may sunod sa Bacolod, nakasugaan na dari along area sang circumferential road actionary ko. Ngayon, ginako, ginikali, kaya rin ginig ko sa pinakamangga, sa bangga kabog. At sa din sa may bangga metal, bro niyo. Ay, mayo, kiti may sugaan na sa nagsanag na. Magaling may gumodisipin oyo, yung store diyo, ari di sa may bangga metal, no? Then sa Lihis area? Oo. Oo, mabukas na sa 22. 22 SJU, Auto Performance. Yeah, Wow. yes. Ari din na biyando ramon eh. Sa 22. Nagtatabok sang swing. Sa 22 na ang inaugurasyon eh. May inaugurasyon, giling nga pati kayo nun eh. Oo. Eh, Ara ara. eh, manyaga to. Okay. Oo. Pero dito mayo kayo doon branch out mag-research si Pinoy. Oo, actually nagsaylo sa ka daw mabago sa kati iya lagi da property mo. Ay, mo sila nun, may natuspiak na yun. Wala na to iyan na property. At bira-biraan na ginapabalo siya nga mga customer nga dason gani. Dili na ka mo diretso sa akon original gid nga lugar. Ate, Pero mayo di ka tawhay. Oo, tawhay na da kang gilapad. Lapad kaya Oo. tanan, lapad nga daan, tiladan Correct. sa linya. Dili ka gilabi na nga alagyan, ginaya ka maslakyan. Kaya subungan ko na kung sa totoo lang, ining sa conference sa road, na makamat na naman nga nag-mayo, bilang lakat sa negosyo, Oo. kinamo diri actually nagapatukod na naman sa mga balaligaan, damo diri may mga building diri, mga subdivision, kag iban pa. Mayo kay may may improvement ining sa conferential road kasi hindi problemado, bla. Para sa iban diri nga diri. Oh. Duga-dula-dula ang kuanaw signal ni Action Jan. Yes, Jan, come back. Yes, no, at mga please, blood reason sa conferential road, may improvement na in terms of economy, kaya damo di na nagawalo yung star, Oo. damo di may naganegosyo na, no? Ano tabo nga do, okay, tawari pagligyapon, sige-sige, nagili ang ilang operation kung gabi, oh. Wala pa. No? Ang taga-Bacolod Traffic Authority Office, Oo. sabi ko kay pag-relieve kay Major Kulanag sa Ilo Sililo, nagunta tani, mayo kitiway nila ginbugto ang ilang operation, may Oo. bitbit nagyapon nga kawayan, Correct. no, arag yapon ng kawayan, nagsuray kaya nagtatapos, direct on overload ka kung hindi. Mayo man nga, sige-sige, bitla. Ang ilang lokasyon na mo mangyapon, diri man sa may lapit is may ako housing, diri dampi, oh. Correct. Barangay Alihis na nga sako, Pagsanere ka. Oo. Kay alagyan, kini ka madlag kong aslakyan, buong tangkero, ang mixer sang simento, gaburhot ng agiya. Baw, way ga hinay basi kung Huwag ito na, antri pa sa damo pa malayo, magtabok, ido, di gulpi, di dasagid. Ano do- to nga mixer, hindi man to ka, naklala, no? Hindi ko no. take ko mixer, oh. Mayroon na kung idong malapakay lang tago gulpi to mabot Amo na. pag inalikuan, tri dampi sa nagpaborot, agiyo, ah. Hindi gani masalapay Ano, masalapay ano? ng mga salakyan kagmay data. Oo, kaya may nagpapakodan sa piyak-piyak. Pusa Magkimbang ginada. na dalan, di may nagpro parking na dre. Oo. Di kung di ka kamurot, labi na taas sila ng mixer. Di mo ba Dali. yung kitaan yung may ginasundan ka mo, kadelikado. Mga driver, inay lang. Labi na Man. kung gabi, kay kadulong na daan, paratong nga doon noon. Oo. May case kinaya, may mga suga, kisa, kung nang pasiga ka sugaman, Oo. may sugata ka nga sanag, mantag nakahay man na yung suga, hindi mo kisa makita gina yun ang dalan. So dapat hinay ka lang gid, no? Kay di na paktan. Correct. Mariliblasin sa ka-delivery truck niyo. Do mayo man yung speeding sa iyang lakat, sirinay lang, o, tagpilagbilog kasi nung dalay delivery truck diri sa Bangga Metal, hinay lang yung ila, no, nga lakat, o pulikon diri hinay, sa dito makagwa sa metro makulod, o hinay, mangyapon nila nga pag mga lakato, nakasyarik para likaw, sa aksidentes dalan no, o, maginasundan kami ganing nga pick up dito, iban, diri na sa likod, nagasakay, nagataklas, kaya para, makapulupangin namin sila, purting lili nila sila doon sa Ding- patrolo. Di na ka mga lugar? Aya kami sa Bangga Kore. Bangga Kore. Oo, Hindi na Bangga gid Kore masyado ka traffic no ang mga karga tubo dala kalaka naman ng subong no. Laka-laka naman lang, pero kalabanan naksunay subong. Sila galing naman eh. Dari sa South Yalin, Oo. laka na lang. Oo.
ang note ng sunod, perting pinahayos sa mga transloading kay inali kami sa manapla. Kuna mo- Kuna ko naari man imo ng mga tubo nga pertikla mo damo ni nga. Ang sa Ano norte, talan? sa norte, guro may mga nagapanapas pa guro, pa sa south guro, subo-subo sa gurong tubo to, tapas. Oo. Kalabanan, kinaksurik. Usually, sa may South Diaby naman niya, Oo. ang galing, dito temprano, pabala ang miling season of sugod to. Kasi, kabalo naman kita, bigado nga daan ang tao man mo. Gani. Di, kinanglaman naman nga, daw galing. Diri sa North, kaya sinulilihi sila. Ako Kasi lang ang Dave siguro. Wall, gining Unifed, nila sa mga import ni Kasugar na kakalamay. Gani. Kasi perding ina ni gusto mo, uli lang nga daan pagaling, Malcon, hindi ka, kabalo man na sa subisyente, lamay, ang nagkinapunggalan nila, kasi kada budlay man sa mga lokal, ng mga plantador, kung sudlan, may mo, yung pang import mga kalamay. Kaya mo na nga gano. Pero damo pag ito kagaling, mga flakyan, narasdalan, manaplay, bimagalona, aksyonerek, Okay. after first loading sa manapla, dala lang, pisibin ako mapuno sa mangga, guro na. Oo. Ato to garaya, kay na, doon, yawan mo to gurong nga trabaho sa first loading, kay kada mo damo, sa gila pang cater. But silingon niya, first sige katamis, gapon, diri sa aton sa negros, kay first kiramo, gapon sang tubo. Abi kita tando na ala to di ka subdivision, hindi man. Kaya man kiti taon-taon man to di kita mo magyapon sa klamay. May negosyo na po na ang kalabanan ng aksyonerek. Buwas lang taon ta, kay bati ko may offline baklas na naman buwas Oo. sa mga national. Ito klaro, tulad naman kung manaligad sa aksyonerek sa private, lay nga balay. Oo. Kung may butang ka dahi mo nga poster, agin explain kay na nga sa idalom sang layi, kung private, naging mo na balay, why na jurisdiction ang iban nga mga o ng COMELEC? Kaya ti privado, kang nga tagtiya, kabalay aksyonerek. Aber man kung ano kalapad, ang imo da nga posterya, way problema na. Oo, kay freedom mo na yamong. Iyo ka way labot, iti way naman na jurisdiction ng Comelec na kay ti private property na ya. Oh, private property na saya. Oo Imo na yung kagalingon ang ano. Ti laban-laban Ay, ni lalang laban-laban ni may makasuwang na Cruz Manila sang pangkakas na bro eh. Oo, pinang backlight pa binilang mga poster sa mga balay. Ba pinalulod pa nila mga compound? Gani private to ya. Private na Pwede yan. ko sila hindi yung na pwede. charge trespassing. Oo, sakto trespassing ginangwa mo. Oh, balang Hindi na pwede private mo. property pag gusto ko na kung ano yung mo ko sa propiedad ko kaya ako na propiedad, abi man akong punong ko dahil katsura ka politiko kaya ako na propiedad, may kamoy labot na. Na sakto ginasa. Oh. Kasi nagpatindog mo ko ni balay kay para may ara ko privado ko. Oo Ikon pati na karon niya Kung may, ginapamutang ko da. kung may ara ko dahil building karon niya nga, ako niya building karon. Gusto ko dahil ibutang ko dahil itsura yan ni John Diaz, kaya ako niya. Na, sakto na sa. Ibutang tsura ko da. Oh, dasang eleksyon si Sabila, butang na itsura ni Action John Diaz. Mano ko dahil kay private na ya? Private na ya. Yes, so. Ang ila lang na i-regulate, naman nila sa mga public places, mga puno sang kahoy, Oh. nada lang sila, pero hindi na nung kakagin nga magsigi kada pagkakas pati balay, sudlon mo. No, Gate sa tapos balay, na. kwaon mo to, kay kita mo may nagkakabit-kabit to sa may pader. Nga, pero Oy, tinalapad. hindi na pwede. No? Gani. Kay damo mabulig sa inyo nga abogado, nga para kasuhan ang kapang baklas nga ina. Correct. So, buka ginawa mga abogado, bunga ba nila, ginpang ano ka mo na nila, o, iabi, kontakto kami kay Buligan, si Muramon, mapasaka na di kaso, kilang taon, 3 ane. Masante wala lang ang busto do, kasi diri sa Bacolod do, wala man aksyonerek. Away man ah. Ang ginapamaklas sa nga aton diya nga mapisan nga Comelec officer na Attorney Sorbito, ang mga lugar nga hindi dapat butangan kag ang mga malapad nga mga tarpaulin na mo nang ginakuha nila ya. Yes. Nakita man to nila sang naligad nga semana, kung ano kadisiplinado ang COMELEC, no? Kita mo to nila kung di lang ginapili, magsaya kayo napili, ang area lang nga sakop sila jurisdiction. Correct. Kaya bisan di ka makadto subong, may mga balay, may mga poster, may mga ribbon, may mga kanya-kanya, mga tarpaulin. Teko busom na karon ano karongwa, yan natin may manakyan COMELEC, kamalo sang ilang ginobra diri sa Bacolod. Kaya bisan pang pulis na aksyonerek, may klaro matukina nga ang pulis gila, hindi man nagre-pwede kabulig dira pang baklas man. Kag kung ang pulis hindi na pwede ka baklas klaro na may Comelec kidya. No, ang makakakas na nagali, ang COMELEC kag ang DPWH so kung DENR. Balido na sila ya para i-maintain ang security nga hindi lang sa tiyon nga may mag-resist, kaya at least may ara peace and order aksyonerek. Kaya to yang kuan ang nagabulig baklas to Bureau of Fire kag pulis man to. Dahil makasuwa itong ng pulis mula to ang Bureau of Fire.
Pati ko relieve to ko, no? Ha? Pati pang relieve ko, no? Titapos ito. Kaya nagpa-interview to ang spokesperson bilang bago, Oo. sang PNP. Oo. Bilang imbestigahan, tanong kido, ay nilaguro kumalo sa kinubla nila. Hindi na sila, wala na sila liber mga kas na. Galing sila gito Sila bigyan ng baklas. Oo, sila ito kung pagbaklas to. Sila gito ya, Sila gapang sa kakat. taga Bureau of Fire to. Oh, matsakan, ganun nila do papel ang bilang ginagawa. Yan, ito ang ilaba baklas to damo to yun, ni Vice President Robredo to. Oh, Vice Ah, President Obredo. Masakasuhan yun na sila, wayo swerte. Ganit, tido, bati ko to, na-interview babae nga colonel nga spokesperson. Bili daw, ay naguro kabalo biyang isang ginagawa nila niyo. Nga, laban eh. Hindi, Mailan Dix makulod, kung magsala-sala ka, isa kagidi ka, ni Police ka, Lieutenant Colonel Sir Lac Gabana. Actually, pa man, kung na si Colonel, kuhan mo si Colonel Martir, ngayon ko, sir, anong pulis, halimbawa, abi, for instance, may nalabayan ka mo, abi, nga tao, nga nagapang baklas sang poster, nga hindi saya otorisado, pwede nyo na madakop? Oo. Siling. I mean, ang niko sir, ang halimbawa, may malabayan ka ba nga poster nga nga nabutang da nga hindi designated area. Ang nalabayan nyo lang, nakitaan nyo, pwede ka mo katakop. Sila ni Sir Martin, hindi kami pwede na kabaklas na. Kinanglan niya, may kumilikid nga mabaklas. Oo, pwede siguro ka, ka-inform lang nga may diyo. Oh, may maka-inform ka, pero hindi kaya pwede ka pangamot nga ikaw hindi magpanglalas da. Hindi ka na pwede ka pang baklas, ikaw gida. Amo na klarohon, tagay basta yung pulis nato, basta pinagusto baklas blau. Dili pa ko na, nakinaway na Ma- sila, kinremind ka na sila. Makasuhan ka mo na. Kinremind ka na sila, action na rin, pag-action night patrol, nga hindi ka mo damag pasayang sayang, ha? Kag hindi kayo mag-intra sa obra sa Comelec, ang inyo Hindi ka mag-intra. maintain lang peace and order. Yes. Pero sa buto nga kag baklasanay, wala ka mo diya papel. Unswap ka mo da. Ansap ka mo diya. Sila ya pa lalasada. Sila na pag gusto nila pala sa ito mga ginawa nila. Gani. Nang kalaro. Kasi sa nga ito, pulis kasi basi malipat na. Basi malipat sa ito. Tapos man na kinaremind sa nato na. Gani. Kay pinilubinaw sa mga pertig na kainit ang politika. Gani. Pertig sa mga bantayan ay kagiban pa, no? So mga gabi, napunta kami dito sa Bacolod City Government Center. Abri ko tapos ang Chinese New Year, pero bago sang ni Mayor Bing, si Butang, pero nagyapo na. Ang mga disenyo, diri nga mga Christmas lantern. Ang tiger, diri ka kang Bacolodiat, yung ngalan. Total, wala pa man natapos-tapos. Para do kataho sa matasang nagalagaw. Ang mga Butang, ito na nagyapo. Para may ara diri dugang nga mga talanawon. Ari di gapo, no? Pati gani ang Christmas lights ng design nga pula ka green sa may MDC. Ari ng gapo nagsilabeka. Okay ko na, hindi na pagkakaso ko may year hindi na pagkakaso na para makatag na sa duga nga kulor da sa GC. Yes. Para dugang attraction, no? Correct. Ilabi na sa mga today, it's a happy day kay alert level 2 kita. Gani man. Kita mo ganun nga tao, doon kamayo na sila sa mga pagsinulayo, no? Pati mga kabataan nga nagabulog-yari na gani, balik na naman sila. Pero nagalagalagaw sila, di ka diskonfiansa ka bala? Nga ba mo doon kamayo, neguro sa ato nga prebo, basta hindi ka lang hindi dyan magpatama, kumpiyansa, nga mapinagusto ka na pati pagkakaso ng face mask, kung pangkakson mo, hindi pwede. Dapat kusuksok niya pang face mask kung nara ka sa buwan, no? Yes. Dahil kaon lang dabalo, basta malipay ka, okay na kami naksyonin niyo. Nagkakaon, di balot sa banga naman, doon nagapa, ano, kita sang balot ng ginahamal. Kalaway-laway. Mga kakson, so far mo na ang pinakalang sitwasyon sa tribut konsulad sa Bacolod, Subo, nga kagabihan, bantay ka ng pinaka mga balita nga natipon sang patrol. Observation report. Gikan sa patrol ang tagibot sa Bacolod, Action John Diaz, nga nagasiling sa tuturan ng maka-aksyon sa rikaman nga bahin siyang Pinas, laboton ka sa mga balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, una sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Action Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radyo. Ayo, salamat kay Action John Diaz sa there you have it. Ang sitwasyon sa Metro Bacolod durante nga nagapadayan palibot. Ang atong sining Patrol 2 nagabantay sa lakat sang tiyempo kag panahon diri sa syudad sang Bacolod. Durante nga tinagamat-amat mandalom ang atong sa kabiyon dugay-dugay ti curfew na diri sa syudad sang Bacolod. Balikan na karon sa Action John sa iya sinatipon nga mga aksyon balita sa sini nga final kag balika report
sa balik Maria sini nga pagpangalakan. Standby na sa mga report na gikan sa aton sini nga mga correspondent. Standby sa report ni Aksyon na Roger Gotib. Standby sa report ni Aksyon Nelson Pateño. Kag-Aksyon Arlo Ticar. May gabi dira kay Police Corporal Aliponso, no? Police Corporal Aliponso and family. Pa-check attendance lang si Sero. Gapa urok-urok siya. Pamati sa Aksyon Night Patrol Program. Dagang salamat gid. Uy kay Maninoy ko, Junjun Boyko Sornito, sang Aksyon Radio Iloilo. Sa imo dira bilog nga pamilya, maila dira kapag monitor. God bless. Sa kay Milaya Montaño, Palencia, may gabigid. Kay Jiven Janab Silonga. Sa kay Mr. and Mrs. Jonil Halyurina and family, happy listening. Sa kay Jonathan Rinaxe and family. Kay Butchoy. Kag kay RB Loveras, ara sa gapaurok-urok pamati sa Action Night Patrol. Sa kay Joby Munares da, kay Arnold Amis, ara sila gapaurok-urok ito. Sa kay Joby Munares, happy listening da. Kay Nina Litoy, si Nina Litoy, ara siya. Frankie Alojado, okay Sir Frankie Alojado and family dira. Sa makapulisan sang Morsya, manandala nga pagpaurok-urok. Sa kay Madam Ems Abuso, sa kay Elbera Aranti Esponilla, kay Borgs Asa. Borgs Asa. Sa kay Joby Acostada. Manandala nga pagpaurok-urok kay Joby Acosta, ha? Kay Yuni Bilaong, Inda Yuni Bilaong and family, sa mga Bilaong family dira sa Aning, may lang nga pagpaurok-urok. Sa kay James Carl James, may lang dira nga pagpaurok-urok man. Kay Toto Julie Castillo, Arnel Binares Senior, kay Arnel Binares Jr. Kay Toto Andro Mamon Binares, sa mga Binares family dira sa Alis, may lang dira nga pagpaurok-urok. Kay Madam Vanessa Mayo, Madam Vanessa Mayo sa Rochester, Minnesota, USA. God bless nila si Madam Vanessa Mayo. Oy kay Manang Hilda Pahilangga, buwara mo si Manang Hilda Pahilangga. Amon nga Bausi, mag-isa ng mga Bausi head sang barangay Pahanukoy. Aragid ka pa urok-urok sa griyo. Pamati sa Action Night Patrol. Ay, puwerte. Parami na sila. Salamat kita. Kay Felix Guard sa Lagrangha. Kay Janilo Sansino. Sa kay Nonoy Paglumutan. Dami nga bigid ha. Nonoy Paglumutan and family. Kay Jocelyn Libuon Dispuho. Ara siya ka pa urok-urok ito. Rosaleo de los Santos. Urok Progreso Binalbagan, may gabi kita. Marisol Ticao, kay Paul Kenneth Rojo, Maria Teresa Yung, oy kay Maninoy, kay Maninoy, Chari Salvacion, dira sa Carlota, may gabi kita. Donald Cabasag, pamilya lang ng asawa ya, si Leia Cabasag. Kaya pa urok-urok kita. Okay? Sige, ara na si Aksyon Roger Gotib. I-check na ito siling koneksyon sa area sang Second District. Ara na si Aksyon hindi. Standby sa report ni Aksyon na Roger Gotib, ha? Aksyon na Resort Pateño, standby man kay Arlo Ticar. Standby gid kay ginactivate ang inyo dira linya. Pagi kay Henry Spolgar, no? I-check na natipon nga mga police report, blatter entry, record of events. May gabi dira kay Mary Jane Nohas, Mary Jane Nohas and the family. Ara gid siya pa urok-urok kita sa Action Night Patrol program. Ayos! Ara ni si Action Roger Gotib. Kung nasaan ang aksyon,
ang balita. Ito ang aksyon, radyo, Action! Night Patrol! Field Report! Action Roger Gotib, line number 2 sa report. Jeremy Gabin, pus kabin. Yes, Action Eric, may gabi sa itong mga ka-aksyon, sa itong mga Action Eric, dari mga balita, naman, observasyon, mas malibot. Oo. Ayaw panahon, Action Eric, adres sa itong area of responsibility sa corona. Baw. Sigapon, dari kita nakabasi sa surat ng sakya, medyo kulang so kung na-juta sa mong taos plaza, kaya parang fountain, wala mag-ibwal. Dala ka uyong ano sang sagay subong ha, kung gabi ha. Oo, gidaw maayo aksonere, gidaw obserbasyon ko lang matawhay magiging lugar ang syudad sa sakay aksonere ka. Oo. Mamuman sa bagay, dari sa norte ka pa sa probinsya daw, higit man sa may mga talagkwabe mga insidente, mga ginahimo lang sa kapulisya, pagpadayon, pagtapma sa mga illegal drugs. Actually, ginaulat-ulat sa subungan kay may operation sila kaina. Oo. Alauna pa to sang hapon nga ginabulubantayan sa subunga para nga makuha bla pero kay daw ay pagid. So pasa kay Police Senior Master Sergeant Rael Gargar among dis officer kaina niya tibrihan sa kakaroon ng sunod niya kung daw na plaster na to pero kay niya daw wala pa. So, wala lang mo daw gaya na tapos managila siningagin sa tigayan nga checkpoint bangod siyang Communication Ban check kuno pa sa kay Police Lieutenant Hana Bangkil ang Deputy Chief for Operation nga ang ila sini nga pagpatigayon sang checkpoint sa sining Communication Ban wala gid man nila ni gina-announce sa ding nga mga lugar kag wala gid man isa sila nga hasta mag-aga pag sa Ilocos sa Narek. Gani. Pinakamadubo sini 3 ka bisis sa kadlaw. Oo. O kung 4 man aksyoner ka bisis sa isa kadlaw hasta magabi. So kaina sa observe kita to very cooperative naman ang pila ka mga motorista may mga ragani nga gitakay sa mga adventure sa mga SUV nga ginasinya sa lala panaog lang ang mga portahan labi. Mabintana. So, ga-cooperate na aksyoner ka, no? Sa sila nga observation. Very good. Medyo subong matulutaw hay ka daw way gito sang nakalakot lo sabi sa nga report na kagabi. May mga wanted person dari resolution sa guys so far subong daw negative i-action erect, no? Sa sunod sa kalis, sa seton kayo nagibiyaan to, sa Gilanon, kaya na to ni Police Lieutenant Colonel Helgian Dispe. Nga sila niya, nagtawag sa akon si action erect. Oo, te. Ikaw ati, o ko, tibay ka, yari ka. So, kaya niya, gintugon niya kasakon nga, panon kay kuno, may bago siya kaya na nga bahay kubo, lang nga bago na install dito. Kaya niya, gindunar kuno sang isa man kuno kami, kuya. Oo, te. Kaya niya, mayo plo pastaran, tapos may ara siya nga coffee maker, kaya niya nga timing, kaya niya butangan siyang giniling nga kape, blending sa Antonio Coffee ni Blau. Kanambit kalising sa Antonio Coffee ni kagang kape di Luna, Blau. Oo, te. Nga tanom nanday Mayor Patrick Escalante di sa may Barangay Luna. Kaya mo to kayo na kay ginpadalaan man siya to ginluto. To kayo na ginbutang sa coffee maker. Kag pwerte ka namin sa kape. Okay, sila niya intugon kagid ni Action Eric nga tipanon. Gani man nagabal pa ko sa iya nga tagaan ko sa balita pero sa dinya hindi lang sir kay niya rada si Action Roger. Ang boss to schedule mo. Kabuas sa schedule ya. Oo, boss schedule ito sa akon. Si Mayo man kay sili ko palang Mayo man kay daw ka nang cerebral nato na automatic man lang. Gani. Masiling ko palang gana si Action Roger Gutib da kag basi ko may masusubra wala ulo si Kim anda sir na. Gani man tiyan mo siguro. Oo, sinyara na sila. May problema na. Pagkatapos sila, nagtawag sa siya nga sinaligan man lang. Oo, trusted siya. Abi, patas-tasa, bitong gid, sabi sang sarakyan ni Action Roger. Di mayo ka, gintagaan sang ano na gani, isang natawag siya, Kyopon? Bali ba? Gas Kyopon na.
Oo nga, kanya kanto to sa kwanto, kaya dasun i-refill bito. Baw, tika. Ya, pero lato-laton mo anay karon kay ilingnya may ara kami nga gina-target base ko matigayon man to pero kay pagka alas 6 kay na Oo, ko why sa daw gulo gabi na mo matama to kung nanugid man pwede man to makachat kay ang tawag yun hindi kito kalusot pero kung makachat ka mo may ara pa man nagalusot nga chat ko makakuan man taday makaswing Oo, na. pero antes sa magaling action Eric may ara to nga gindakop lang Oo. nga isa ka wanted person may warrant o baras ni siya kag daw pila ni 28 ka tuig ganing Oo. nga nagpalagyo o kung nga nagpanago siya sila nga kaso ngayon na tubang process na homicide na lang kaso niya Oo. gindakop ini si Vicente Sampior iboy na pre 45 anyos si edad may asawa kag residente sa Rosalinville 1 sa Barangay Cabahog ginserve siya yung warrant of arrest kag ang warrant of arrest nga ni may criminal case number 1368-C May 26, 1993 pa nga ginisyo Oo. 1993 pa pati kadugay na kag ang perma sa iyas nga warrant of arrest Honorable Judge Renato Dimonyes nga execute yan sa dosang RTC Branch 60 ikaroon niya nag-retired na ni. O 80,000 pesos ang iya sining temporaryo kelwayan na dapat ipiyansa. Wala pa man siya makapiyansa. Kaya pa siya karoon nakahunong sa bayan siyang Cadiz City PNP Custodial Facility. So, ga-encourage kaya Eric ang among the local government kag of course ang among City Health Officer si Dr. Maria Victoria Ibanez Blanc. Tungod kay gin padayo na kaina ang pediatric vaccination sa category 5 to 11 years old. Okay. Kaya tingisugdan ni sa itong Lunes. And then sa Lunes targetan ni sa kasimana ang 1,000 ka mga kabataan. Una diri mga bata, kag pamilya sa mga health workers, sa gila mismo pamilya nga mga frontliners sa bayan siyang City Health. So nakalambot lamang sila sa 160 sa itong Lunes. Kag sa pagkuha nila sang mga payag sa ginikanan, sa pagiman sa mga BHW kay dapat ga-coordinate sa kabarangay. Ang ila tani nga gusto nila nga ituon lang sa mga katapusan ng adlaw sa weekdays wala like kami Biyernes, Jueves kay wala sang module kag subong Monday di na masyado loaded pala sabay sa online classes kasi limited pa man ang face to face. So sa mga kabataan tamo na nga nag-ayo sila. So gini mo ni Dr. Maria Victoria Ibanez sila meeting sa local ITF doon kay Mayor Bading Escalante nga testingan la sa Jueves kag Biyernes. So mo na nga ginbalik kay na kasi sa Jueves subong okay na sa aga pero nabisita gina to so kualang ilisiko na ginagakantok sa Eric while sa galing ko pila naman ang ila sininga na sigayon kay sa tong Lunes 160 lamang bisan pa matuorak sa Eric na may ara sa Eric nga pagka sulod sa kabasamla na may mga giveaway sila panghatag kag coordinated din sa BHW and at the same time ang hatag sa kabarangay may nagapamangkot man nga tani lalo na sa barangay ng vaccination kada nalayo ng mga kabataan magpapakula ng kinikanan pero sa kay Dr. Maria Victoria Ibanez nga hindi pa subong kundi dira lang anay sa kadisarina para komportable kag set up tika nami gidman daw children's party. So may mga giveaways man yapon kay Inaction Eric nga gipatigayon gipanghatag kay nag-sponsor man ang mga labi na kay former Mayor Dr. Patrick Escalante sa mga doktor kay nag-sponsor man sa mga giveaways kay ina nagipanghatag lagi siya man ka prominente nga tawo Mr. Alna Daniel kay mention man to ni doktora nga mo man nag-sponsor sa mga giveaways sa Eric pero ang target gali sa Department of Health sang Western Visayas nga ang target
diri sa may syudad sa Cadiz 22,000 gileksyon reka. Okay. Sa mga kabataan ang dapat mabakunahan. Mhm. Kag kining 22,000 tani ginapangayo lang sang amon diri nga mga sa doktor abe kag sa amon local government nga kada semana bisan kun tani ang 1,000 amo ang makuha action direct, no? Oh. So ano ni mga kabataan ni mga nga oy ano ka mo nga kaya ano ka mo nga tawag sa police ground. Na ano ka mo inyo yan nga? Oh. Talaga, ngay na buyay ka mo. Oh. Oh. Kamu karon. Kamu ron pampersoon tamo ron. Pamrisuod mo karon. Oh. Tadamdamo sila kung suniri ko. Kaya kita ko. Para ko may kinabuya, di ko diya sa salakyan nga daan. May igo kristal ng ligron. Ari kami na sandwich si Mrs. di sa... Oh. Isa ka pa nung itong nilalaga, no? May lang kayo nagpalamati, masla? Ngote niya si Axel Roger, uya ta? Itong mga bataan ko ay. So, mga aksiyonere ka. Ang aksyon si Madulong nga report. Sige. Kaya ba, tawag ko, pulis, oh? Oh, sige. Amo ni Madulong na itong report, direkta sa may norte ka ba sa probinsya sa Negros Occidental, particularmente sa may segundo distrito, action erect. Sa aton mga ka-action, sabihin ka man sa Pinas, sambuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa aksyon, Roger Guti report. Sa Bacolod, aksyon! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Rat na to. Wrong timing ang pitik ni Action in Facebook. Rat na lang. Kayo ho, mga Action Roger Guti ba? Sugata kita mga kabataan lang nga nag-abuyanay ka kabatum lang. Ayo. Salamat kid, Action Roger Guti sa monotipon nga mga report. Ari na ang DILG nag-intra na sa kamada sa DFA bla. FDA. Ang DILG nagmando ng arestuhon ng mga sari-sari store owners na hindi otorisado magbaligya bulong. Ay, ati, nga ito pangabuhin ni. Kadamo sang problema sa Pilipinas ang mga witi-witi, ang mga bagay ang mga natutukan sang DILG kag sang FDA. Ang mga sindikato nga nag-obra sang bulong mo na lagso nyo, mga chulo-tiyanggi nga baligya bulong, babayiin nyo da. Ari man yung mga tao ni nga. Na Kuya Silgio, hindi kuya mag-obra o dinansya nga na dumili sa baligya sa mga bulong sa Tiangge. Dapat yung dakpo niya muna yung mga nagabaligya piki nga mga bulong, nag-manufacture bulong o. Yung mga Tiangge nga nagabaligya bulong nga ginagmay lang nga para sakit siya kag sa lupot. Alam nyo yung lagas na. Ay, nga mga tao niyo. May kabidira kay Mr. and Mrs. Pablito Benedicto and family. Kaporok-urok si Mr. and Mrs. Benedicto and family. Si Bing Manuho. Para man si Bing Manuho. Monitor man sa aton sining pangalaga diri sa Action Night Patrol. Kay Manong John Bernasol and the family. May kabigid. Kay Toto Eugene Gabuat Sr. Para nga pagpaurok-urok Kay Madam Josie Cañete Patino, nagakuha man siya. Nag-aalalay ka, nagabantay man siya. Noel Magbanwa Lagos na may kabigid. Ramon Caglilia Taton, kay Maninoy Remo, kay Maninay Clarita Tampipi, Toto Clark Tampipi. Sa mga taga Gardenville sa Division Barangay Taco, may kabidira sa inyo. Kay Pilipina Piesa Jr., para sa Sampinit, bago ka monitor sa Jocelyn Libuon Dispoho, manandra nga pagporok-urok, Jinky Jalagdon. Tamay lang mga pamilya dira sa may DSB Barangay Pandano. From Arizona, USA, Jinky Jalagdon. Kay Sir Edwin Pineda sa New Jersey, malang nga pagporok-urok. Cherry Cagnono Eduario and Kids, para sa maamay nga bigid. Mga tuntog, LBM, kakadto ka pa sa butika. Nano, good evening, Action Eric. Siling ni Ben Durano. Mugid
mga tiyanggi nga nagabaligya sa nga para sakit ulo, hilanat, kag kutoy tiyang ng LBM, mo yung halaka pang lagas. Hindi, ang lagson niya, mga manufacturer niya sa kuano, sa illegal nga bulong. Yung mga gagmay nga mga sari-sari store nga paningawat baka nagabulig mas pareha sa kay parang dito kadto sa butika nga partiklayo yung halayo kalagas ba ng mga tao dito. Alfredo Robit Tolmo Jr. May gabigid ha. Alfredo Robit Tolmo Jr. and family dira sa Banuasang Valladolid. Kay Jocone kag Egzi Cabales Esteves. Mayo lang nga pagpaurok-urok. Hari na siya. Report sa First District. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Yari sa Aksyon Laksyon Patenyo sa report. Aksyon Laksyon, may gabi, please kami. Yes, action na Eric, may gabiman kag sa aton sini nga mga taga palamati sa karon nga gabi. Daw pertigid ang ugtas mo sang mga sari-sari store nga nabaligya sang Lupiramida. Gani man kayo na panglagas sa taga FDE nga ang lagson nila mo ning manufacture ka nagabaligya sa mga illegal nga bulongo ka mga fake nga bulongo. Di hindi man sila kalagason gagmay na lagson lang. Yate man nga parehas naman nga mga pigado ka pa nga buhi sang tsakto panglagson nila na. Oh. Di pareho sa amon di karon nga jutay lang amon diri nga mga drugstore. Oh. Kag ti gagmay ang mga drugstore di kag wala gid man sandalagko kag magagmay ti lagson pa man nila da bisan bakal ka lampunaya. Hindi ati drugstore okay na yan, Pyramid. mabutika okay na yan, pero yung mga tiyanggi lang nga nagabaligay nga hindi Okay, ibla autorisado. Kay ti pila malang drugstore sa amon di nga lugar ti usually ang mga magagmay nga mga sari-sari store nagapaningkamot man makabaligya bisan paano. Ang point tayo nga ti sa mga lugar na balay nga layo ang butika bala ti para sa bala nga ang imo balay ko sa puto-putokan nga bukid ang nagabaligya bulong da nga sa ulo-unahan mo baka bakal ka tapos ano yan mahali ka sa bukid baka to manawag ka sa butika. Nya pareha sa amon di karon nga 40 ka barangay namon puro na bukid. Nante kung wala da karon da ka tiyanggi baligya bulong di sila bakal naog sila mariktas banwa. Nga ahaw ang baklon mo para man sa lupot. Tapos sa plitihan mo sa balabal 100 pesos. Isa pa na mo na blaw. Mm. Gagman niya nga mga kwan. Panglagas blaw. Wala na sila guro makita Tilaban Oo, muna lang na ilang. Dapat ilagso nila niya muna amoning manufacturer ka nagabaligya kaya sa mga bulo nga piki nga bulo-bulyong. Ito yung sinintimos yan. Ay, oo. Ito ano mo na karoon kay ati sa amon di hindi man na nila mapunggan di kay ti ang ginasaligan sa amon di ang labi na gid nga nag-star sa mga bukid-bukid nga bahin sang Calatrava. Para mo tro tiyanggi. Puro na ya tiyanggi kag kakita kaya sang drugstore diri sa may poblasyon sa Calatrava bukid to. Ang 33 ka mga barangay sa Calatrava ti puro na tanan mga sari-sari store or gamay nga tiyanggi nagabaligya sang medic ng mga paracetamol, Medicol, loperamide, Dayatab. Dayatabs. Kaya muna mo, kaya kung sa bukid ka, hindi mo malikawan na action Eric nga malupot ka kay ang tubig lain sa tubig nga ginagamit sa subong. Nung ubo, sipon, trangkaso, hilanat, lupot, ang mga bulong nga mga basic nga kinanglanos ng tawar ay mamakitaan sa mga tulo tiyanggi-tiyangging gagmay. Kung sa pa sa Bureau of Food Administration, accredit yun na lang na. Kagaway labot ang lagso nila yato yung mga pigabaligya piki ni mga kay kuno mga tiyanggi kung bligyan piki ti ba malay man sa tiyanggi kung bligyaan sila da. Kag hindi man sila balong hindi man balong piki ang ginabaligya man na sila kay ila kung sa mga isda na ginalasada man na nila. Tapos pila man lang ginansya na sinintimos. Mo gani. Wala naman sila ginansya Honda kay pila man ang presyo para sa tamolaw. Kung branded nga paracetamol ti may presyo pero kung generic nga paracetamol ti pila man lang presyos na. Gani.
Oh, sige, ari balita wa. Oh, ano? Kay na mga takna alas 5 action alas 5:45 action Eric. Isa ka vehicular accident ang nagluntad dira sa may Sitio Cubay, Barangay Refugio, Banwa sang Calatrava kung sa diin isa ka motorsiklo ang ginamaniho ni Nino Bayot, 27 anyos, residente sang sa Sitio Paraiso, Barangay Refugio. Ang nagabunggo ini siya sa isa ka dump truck nga loaded sang dakal-dakal san gravel dira sa may Sitio Cubay. Sa impormasyon nga nakuha naton kag sa aton sini nga pagkadto mismo sa area kung sa diin nagluntad ang aksidente action Eric. Ining dump truck ang alin ini sa San Carlos City, padulong diri sa may Banwa sang Calatrava, while ang motorsiklo nga ginamaniho ni Nino ang padulong naman sa may siyudad sang San Carlos kang kundiin ini siya ang magapauli na kuntani sa may sa Sitio Paraiso, sa may Barangay Refugio nga makita man lang sa malapit no sa kundiin natabo ang isa ka aksidente. Sa impormasyon pa nga nakuha naton action Eric nga makusog nga nagapadalagan sang iya sini nga motorsiklo si Nino, kay manti ang area action Eric medyo kurbada na siya kag talaklaron gamay. So ining dump truck kinahinay nga nagapadulog kag ining motorsiklo pakusog nga nagapadalaga na pataklad. So karon sa iya sini nga pagmaniho nag-cut siya sang linya sang truck sang kundi ng truck gagit iya gimbunggo ang side mirror kag bumper sang truck motong gintunaan nga kung sa diin ini siya ang nagtabog sa mga 5 ka metro sa unahan. Nakaangkon siya sa nga pila ka mga samad sa iya sining lawas kag ti masubo nga balita sa lantaw nato kay na kay ti pag nagata pa siya nag-try pa siya nga magabangon ginakwat ya ang iya sining tiil nga wala. Pag akwat ya ti daw nagatawil-tawil na lang to. Agoy. Oo, na lang hindi na wala nagaangot ang bukog. Kagang iya sini ulo may samadman nga ginigtan na lang sa aton sini nga mga rescue personnel kag ginkarga sa stretcher. Ang problema kay ti wala sa lisensya, wala sa helmet ang iya nga motorsiklo, ang 3 pa ka bulan nga iya sinigin utang sa ginautangan niya sa isa ka dira nagabaligya motorsiklo sa San Carlos. Ang balita nga nakuha naton sa iya sini nga nanay nga nagapadulong kay na didto sa may lugar nga suno sa iya ang iya sini nga bata si Nino aga pa ang inom-inom na kag nagkadto sa Calatrava ti wala na sila kabalo kundi nagkadto, so iya na lang na diskubrihan nga nagkadto gali iya bata sa Calatrava kag buot na tani kay na magpauli, so na tabo ang nasambit nga aksidente. So ini sa karon ang gin-confine at temporaryo dira sa may San Carlos City Hospital, but then inilang nga gabi sa impormasyon nga nakuha naton ang gin-refer dito sa may syudad sang Bacolod para sa nagakaigo nga treatment. So naistorya naman naton kay naman ang tagiya sang truck nga ang tagiya sang truck muni si Mexico ang first owner sang truck po karon. Bag-o na ang tagiya sini kag pamilya Estrada dira sa may Banwa sang Tubuso, isa man ka konsihal kag didto gid nagunay sa nasambit nga aksidente kag ti siya mismo
assist sa pobre nga nanay kay nagapakitluoy nga kung pwede mabuligan sila kay ti wala gid. So yagin updan sa ospital hasta nga gin-refer sa Bacolod. Oo. Ginabuligan na lang ni Konsihal Estrada sang Tubuso nga para maasikaso kag madala sa may syudad sang Bacolod para matagan sa nagakaigo nga pagbulong action Eric. So muna ang ginhimo kaina sa pakitluoy sang nanay ni Ninyo kag ang truck nga nagamaniho sini ang ginikilala naman sa kay Nuli Lausa 42 anyos sang barangay Bugang Banwa sang Tubuso. So lipay man kaina ang nanay nga kung sa diin nabuligan ang iya sini nga bata nga madala kag ma-refer dito sa may syudad sang Bacolod. Muna gani nga kung magmotor dapat nga may helmet, dapat nga maghinay sa dalan. Kaya ang balita nga nakuha naton kay nasa kay nanay ti naginom-inom ti ba siguro kung na bastante nagkadto pa sa amigo diri sa Calatrava nagtulo testing man. Sus. So muna ang resulta ang hindi mapakta ng disgrasya ti siya gid ang disgrasya karon ang mga driver ara sa may PNP kag ang truck ara mandira kag ti ginahulat na lang kay manti suno pa sa investigasyon ni Police Master Sergeant Junjun Flores nga ang truck ara man sa iya nga linya kag ang motorsiklo ya mo ang nagbunggo sa truck. So muna nga genti muna kay disgrasya hambal ni Konsihal Estrada ti buligan na lang para nga mahatagan sang pagbulong ang iya sini nga sininyo bayot action Eric. So muna ang pila sa aton sini nga mga badulong nga balita sa karon nga gabi para sa action Night Patrol. Gikan diri sa Banwa sang Calatrava, ka-action nyo Nelson pati nyo nagasiling mga ka-action din ka man sa Pinas labutong ka sa mong balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kit aksyon Nelson Pateño live report gikan sa 1st District. Sa Ilohanta report National Aroticar sa 3rd District. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Aksyon Aroticar sa report, please come in. Action Eric, isa ka street level individual ang nadakpan ini sa mga kapulisan sang Silay City Police Office pinaagi sa pagpamuno ni Police Lieutenant Gilmore Quarry, ang Deputy Chief of Police for Administration sang Silay City PNP sa idalom sang supervision ni Police Lieutenant Colonel Robert Bitate, ang Chief of Police sang Silay City Component Police Station ang nagpatigayon ini sang isa ka buyback operation dira sa may Ilina Subdivision, Barangay 5 sa Silay. Dakop ang isa ka persona action Eric nga mga takna alas 5:20 sing hapon diin ang suspect ang ginkilala sa kay Andro Adilantar Pipito, 42 anyos ang edad, kag pumuluyo sang nasambit nga lugar. Na-recover sa mga kapulisan gikan sa posisyon kag kontrol sa nasambit nga sospechado amo ang duha ka medium kag 5 ka magamay nga sachet sang suspected shabu nga nagabugat ini sang bali 12 gramos kag may market value ini nga 81,600 pesos. Lakip naman nga nakuha sang mga kapulisan mamo ang buy-bust money nga bali 600 pesos kag iban pagit nga mga drug para pinilayas, samtang ang suspect sa karon ang na-detain sa may custodial facility sang Silay City Police Office kag magapangatubang sang kaso violation sa Republic Act
9165. Report nga gikan sa syudad sang Silay. This is Action Arlotica reporting. Mga kaaksyon, diin ka man sa Pinas, laboton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Ayo, salamat kinaksyon Arlo Ticar sa imo sining report. May gabi dira sa kay Engineer Marlon Posisyon. Wow! Ara dito sa Engineer Posisyon ho. Engineer Marlon Posisyon drive from Sipalay, Poli, Bacolod with Bro Richard. Wow! Sige, halong lang dira Engineer Marlon Posisyon si mo sinipagpaniyo balik diri sa Bacolod pod dira kay Bro mo Richard, no? Happy listening. Kaya pamati mo sa aton si sino ni? Si Jimmy Dina kag Toto sang barangay Istipanaya, tanan pamilya Cordoba. Salamat gid. Okay, Parilito dira kag kay kumare ko Beth Tagalog. Pamati sa aton si Parilito kag si Manang Beth Tagalog. Paurok-urok. Bao si Norman kag Morina Alvarado. Mahalin nila nga pagpurok-urok kay Norman kag Morina Alvarado. Tanan sang pahanukoy, no? Ay pasi to Norman ato blang nag muno mo sa akong kira daw sa ka-text kag kwanaw. O isa ka forward sa ngalanaw. Basi ma-forward ito sa akon. Basi ma-remind mo sa Toto Norman. Ayos! Balik kita sa ato sa balik ka reporting action dyan. Pagkatapos lang sa ato importante nga mga pahibalo. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kumampos lalo nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection na makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa iba nga network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basiwat nga na-traffic to or na-traffic dito sa sunod. Ang continuous rain ang nag-sagbit sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Good day! Ako gali si Andres Pongar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema,
ano niya gid, ginatagaan niya gid sang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. At tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog kamo diri sa aksyon si manager suportado gid tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Aksyon Radio. Aksyon Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress
stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kang isang cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kumampos lalo nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kag isang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kagay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kaya pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous ring ang nag-isang sa factor sa pag-saka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan na nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik diri sa trabalagad sa last kag final stretch sa inyo diri palatuntunan. May gabi dira kay Veronica Santillan Manukan, kay Rowena Castillo de la Cruz, kag kay Enrique Castilla Iligan. Mama Betelao and family dira sa Binalbagan, man dira nga pagporok-urok.
Manang Becky Lau, kay Kumari Jan Silao, kumparing Nilbert Tadlan, Toto John Berg Jud, Philip Jud, Arkim Jud, kay kumparing Jekyll Jud, Ihado Aljan, kay Nene Lau dira. Manang paparuk-urok. Mga pamposter sa may shell sa Binalbagan, ha? Security guard, empleyado sang Biscom Binalbagan, binagid ni Miss Nora Di Mebildo, kag ni Mr. Levi Frias. Balikan to patrol si Action John sa final report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Action John, sa balikan report, please come back. Masobra man 200,000 pesos ka balor sang ginasuspetsuan Cebu ang na-recover sang mga kapulisan diri sa may syudad sa Bacolod kasi parado nga bypass operation. Una diri aksyon na rin isang ka-high value individual anay preso ini ang nadakpan sa Bacolod City Drug Enforcement Unit sila bypass operation sa Purok Seresa 2, Barangay 27, syudad sang Bacolod. Ang subject nga nadakpan nila mismo ang naging kilala kay Caroline Binal, 39 anyos. Kag inisaksyon na rin anay preso nadakpan sa way back 2019 magunsa sa baliga sa illegal nga droga. August 2021, last year lang mga November, nakagwa ini sa presuhan aksyon Erika. Na-recover diri sa iya kaina ang 5 kadalagko kag 3 ka magagmay nga sa sale sa ginasuspetsuan Cebu nga ginabalubanta nagabugat sa 28 gramos kag ini ang may estimated market value naman nga nagadangat sa 180,000 pesos aksyon Erika konsepto 20,000 ka pesos. Inisa karon ang ara dira sa station number 4 para sa nagkaigo nga disposisyon. Samtang may bypass operation man ang Bacolod City Police Station number 8 sa pagpanguna ni Police Major Jory Puerto kay na sa area sang Purok Saturn, Barangay Singkang Airport, Syudad sang Bacolod. Kung sariin ang iyan nadakpan, 3 gini ka mga persona. Ang subject diri ang si Ben John Calago, 39 anyos, sa Purok Jupiter, Barangay Singkang Airport. Sa syudad sang Bacolod, nadakpan naman si Alj Espanyol, 31 ang edad sa Purok Bougainvillea, Barangay Poblacion, diri sa Banwas sa Valladolid. Kagining si Rodito Endumo, 46 anyos, tumandok sa Barangay San Agustin sa Banwas sang Isabela. Nakumpiskar diri sa 3 sa ginkasang bypass operation ang 3 ka mga dalagko, no, kag 3 man ka mga gagmay nga sachet sa ginasuspetsuan Cebu nga ginuban talaga bugat sang 5 ka gramos kay may estimated market value nga nagadangat naman sa 36,000 ka pesos aksyon na Eric. Ini sila karon preso sa mga natungdan nga police station para sa nagagaigo nga disposisyon. Report gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz nga nagasiling sa totalang nga maka-aksyon sa lingkuhan nga bahin sa Pinas. Laboton ka sa ngamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Good night, ka. Salamat kit Patrol 2. There you have it. Kabusa ka pagpalagad sa Action Night Patrol Program. Webes edisyon. Balik ini buwas Biyernes. Ato sa 5 patrol unit reporters in action nga nagparagad karon gabi. Action Arlo Ticar, Action Nelson Pateño, Roger Gutib, Action John Diaz, back to back sa ato kapiloto, Action Nino Bugina, News Center Action Dale Salazar. Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Henry Spulgar, Backup Security Guard Tunog Banwa, back to back kay Security Guard Campaner, with IT Expert Sir Elroy Dutilios. Transmitter Control Tower, Barangay Talong Sudas ang Bago, Broadcast Engineer Bernie Villacanas, ang Batang Suay. Sa Station Manager, Action na Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong, ang iwalagat ang Kurman Action Night Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, siling adios amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat, atis magtulog, magpangamuyo, sa papangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog ka kwerpo sa Action Radio, Bacolod. God bless the Philippines. Mga kaaksyon sa tiga mga bayan sa Pinas, labuton ka sa among balita kag serbisyo, sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Good night, bye-bye, good night.